Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, ganban sa pagsaulog sang Maskara Festival, aprobado na. BCPO may dugang anong ka-unit sa patrol cars gikan sa gobyerno lokal sang Bacolod. Sa balita national, DOH ginkumpirma nga may local community transmission na sang XBB kag XBC nga variant sang COVID-19. Presidente Marcos mag-a-appoint sa tiglikom sa DOH kung makarecover na ang Pilipinas sa COVID-19. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Sabado, Oktubre 22, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sir. Ang balita. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita lokal, aprobado na sang lokal nga gobyerno sa siyudad sa Bacolod ang temporary suspension sa pagdala sang armas kadungan sa selebrasyon sang Maskara Festival. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Bacolod PNP Deputy Spokesperson Lieutenant Liberty Indiape nga Oktubre 17 pa ang effectivity sang suspensyon sa pagdala sang armas tubtob ini sa Oktubre 23 o kung napangin pagwalang ini ang approval sa Oktubre 21. Exempted naman sa suspensyon ang PNP, AFP kay iban pang law enforcement agency nga yara naman sa official duty.
Ginhatag na sa nga local government unit sa Bacolod City ang 6 ka unit sa nga Mitsubishi Estrada bilang patrol cars sa Bacolod City Police Office. Ginbato naman personal ni Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang City Director ng BCPO, sa pagpanguna ni Honorable Mayor Albi Benitez ng hinhiwat sa Bacolod City Government Center kahapon nga adlaw Biyernes, Oktubre 21. Suno kay Martir, ang 6 ka police cars ang ihatag sa Police Station 5, 9 kag 10 samtang 3 ihatag naman sa Traffic Department Unit, Bacolod City Mobile Force Company kag Mobile Patrol Unit. Nagapasalamat naman si Martir sa alkalde kag local government units sang syudad sa suporta ang ginahatag sa kapulisan bilang kabulig sa pagserbisyo sa pumuluyo sa syudad sang Bacolod. 246 naman ka pulis ang inbahamtang sa Dalan Lacson sa 3 kadlaw nga event. Suno kay Lacson Task Force Unit Commander Police Captain of Paul Vincent Pendon, ang tanan nga exit kag entrance ang Lacson ang may kapulisan nga nagabantay, wala labot sa nakasibilyan nga pulis. Luyag ipasiguro ni Pendon nga wala sang may insidente nga matabo sa Dalan Lacson. Suno kay Pendon, may napahamtang man nga Police Assistance Desk nga magapangayuan sa bulig sa publiko. Sarang makasulod sa Dalan Lacson ang masalakyan nga may car pass apang tubto lamang las 8 sang gabi. Suno kay Pendon, ginadumilian ang pagpanigirilyo kag vape, pagdala sang mga taliwis nga bagay, armas luthang kag backpack. Nanawagan si Pendon sa publiko nga maghalong kag hindi magkumpiyansa sa palibot agud hindi mabiktima sang kawatan. Ginklaro naman ni Philippine Statistics Authority Chief Statistical Officer Luis Gonzales nga pwede lamang maka-download kag imprinta ang temporary national ID sa mga PSA centers nga nahamtang sa kada banwa kag syudad sa Negros Occidental kalakip na sa syudad sang Bacolod. Ginhimo ni Gonzales ang klarifikasyon kasunod sa report nga madamo ang may negatibong reaksyon tungod una ginpromisa sang gobyerno nga libre kag personal nga idulong sa balay sang tag-iya ang national ID. Patag ni Gonzales, temporaryo lamang ini agon may gamiton ang publiko sa nagkalain-lain nga transaksyon sa mga opisina sa gobyerno apang kinahanglan nga magkadto sa PSA centers kadalang transaction slip agud makakuha naman sang ID. So bali ang aton nga mga registrants nga nang wala pa nakabaton sa ilang mga ID, kundi may ara kami to ginhatag sa ilang mga transaction slip. Kanila bala? Oo, so amon ang dalon nila sa amon nga mga centers kag i-verify na namon kung ready na ang ilang PSN o kung ang ilang ID number. Kabahin sa pagpahayag ni PSA Chief Statistical Officer Luis Gonzales. Sa ibang panaton nga balita lokal, nasapuan nga patay na isa ka 58 anyos nga lalaki nga nagahigda sa isa ka malaba nga bangko nga himo sa Kawayan. Las 9 sang aga sa tung Huwebes nga adlaw sa sitio Ubay, Barangay Ginpanaan, Banwa sang Moises Padilla. Ang bangkay ginkilala sa kay Eliseo Amparado, isa ka manguma kag residente sa nasambit nga lugar. Sa pagpangusisa sang Moises Padilla PNP, nakitan si Amparado nga wala na sang kabuhi, bulit sang kaulingon nga dugo kag may madamong apila sa nagkilalain nga parte sang lawas. Na-recover man sa eksena sang insidente ang binangon nga nagalaba sa 19 kapulgadas. Sa interview ni Aksyon na VJ Apasible sa kay Moises Padilla PNP Chief of Police Major Jovito Bose, nagwa sa investigasyon nga mga bata man ni Amparado ay kaupod sa nag-inom-inom antes para kita ng bangkay sini. Ginpaidalom na sa post-mortem examination ang bangkay samtang padayon ang investigasyon sa kapulisan angot sa insidente. Liwat nga nadakpan ang sadto preso kag karon top 8 most wanted person sa syudad sa Victorias matapos ang serbihan sang warrant of arrest sa kaso nga paghupot kag pagbaligya sa iligal nga droga sa idalom sa Republic Act 9165. Suno kay Victoria City Police Station, Deputy Chief of Police Major Joy Eliaga, nadakpan mo si Reynaldo Estrella, 48 anyos kag residente sang Barangay 2 sa mga syudad. Si Estrella ang napreso na sadto sa ihawig facility sa Puerto Princesa City o kon iwakig facility sa Puerto Princesa City sa Palawan sa pareho nga kaso. Ginklaro ni Iliaga nga sa syudad sa Victorias lamang si Estrella nag-supply sang droga apang wala ni baluan kung sa diin ang supplier. Sa pagserbis ang warrant of arrest nakakuha pa sa nga 7 ka hit steel transparent plastic sachet sang ginasuspetuhan shabu nga nagabalor sang 27,200 pesos kag iban pa nga mga drug for Fernelias.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:12. DOH sa ginkumpurma nga may local community transmission na sang XBB kag XBC nga variant sang COVID-19. Samtang Presidente Marcos mag-appoint sang tigrikom sa DOH kung makarecover na ang Pilipinas sa pandemya. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Kag sa aton mga ka-aksyon karon sa Champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Office ana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Ay, good morning na dira sa aton nga mga ka-aksyon nga naga-monitor iya sa via Facebook na. Please like, follow and share sa aton nga FB Live. Good morning Action Doors. Good morning, Action Boy. Kag sumaka-action ta. Kumusta ang imo paglibot-libot kagabi sa Dakban mo sa Bacolod? Bo, dakban wag dyan. Okay lang, Action Boy. So far, so naglibot good. kagid man. Yes, wala gid man ko naglibot. Actually, nag-support lang ko sa imo ihada. Bala. Ayo, correct ko. Ay, budlay na ako magsugod ang ihada mo kay basi hindi ta cash advance. Si Marnie man na. Si Marnie niya ganito. Basi hindi ta gali ma-refund. Hindi ka matagaan sa imo nga medicine. Oo, mahirap na. Hindi ta matakita mo. Wala pa ako kasi medicine, kita mo na siboro. Diba? Teka, musta to? Okay, good. Kadamos ang customers ang imo ihada. Magaling, As in. No, ako yan. Dahil lagi ka may isipon ko na. Ang customer? Ang balita. Ang pila lang. Why, tatlo. Pulo eh. Oo. Tsakta. Dala pa ng insulat ko agapon. Mayuman? Ay. Sige lang Good morning na dira sa naga-monitor sa Facebook, no? Sa kay Ana Sinoro, kay Billy Albay, good morning man dira sa imo. Sa kay Miss Jinky de Lagdon, good morning dira sa Phoenix, Arizona. Ma'am Vanessa Mayo,
And Dr. Matt Mayo, morning dira sa inyo or good afternoon dira sa Minnesota, USA. Kagkaya kumari ko Teresa Linahakayaw is also watching. Good morning. Athea Kimeriman kay Raymar Beranyo Lingoste from Barangay Hagimit La Carlota City. Press Dennis Richard Tibor Roma, good morning man dira sa San Enrique. Yes, good morning, Dennis. Melvin Peñafiel. Aha. Wag isla ka lusot no do ka. Oh, basi karon ni agaw kamo kay kasadya in fairness. Yes, Damo-damo oh. tawo boy. Pili- Ginlakat lang namon di ay hindulo kami dire sa mga SSS lang dampe. Dahil kapit kami sa GNG. Dahil mo grita kami to dito sa ila ni ni Hada Mobiles. Correct. Timayo Oo. Ako galing do ay nakukuha mo do ay ko na sa amo na blang do kadamo tao blang sun plakton mo ko to ya. Sigala do kagapon do hindi ka ano mo do hindi mayo kagiyo bala maglakat bala ha. Bala kay talit may tanik may ang pakadto isa lang talit pa wala bala kadalan tibudlay Ay kagapon. negas ni sibay lang. Oo. Mo na sa gapo nga tao ka balik-balik. Correct. Tika mo guro way makabalik-balik Pagpuli na bon, nito lang kami nagagi sa may sapyak bala nga lagyan bala pabalik di bala sa jeep. Kaya nagsakay kami sa jeep. Ay kakapoy. Di ka mo nagparking nga. Diri sa station. Gusto. Ka far away bala. True. Kay Elvira Hilugo, morning mandira sa imo. Kay Nelny Realista, I was also watching. Good morning. Hola. Ano ni? Hola. Si Ma'am Van galit niya. Hola. Yes. Hello, Ma'am Van and Doc Matt. Kay Homa Lumena, morning mandira. Kag si ikaw dabi, may ara ka daya. Aha, Kaya dala nga kung nga lang. signal dito intermittent. Intermittent diet ba? Good morning man kay Sir Dads Aberian, Noli Villaflor, kay Net Cadiena Mila, Janelle Apostol, sinang Nel, ni Realista, Action Boy. Oh, good morning ng Yes. Nels. Kay Mary Hindi, hindi. Fel. Ha? Sila. Kaya June Sabanal, good morning man. Elvira Hilogo, good morning. Sir Raymond Ramos, araman siya. Edmar Kilitar, good morning man. John Calderon Garcia, si Louie Torres. Si Jenny Sibunga Robert Gilasio, good morning. John Paul, good morning man. Raymar Biranyo Lengoste, good morning. Ola Buenos Dias, reportero senyor, Boy Duran, y reportera senyorita Dorel Cabatu. Uy. Ay, Ano ka Espanyol na kay Puertes, Mamban si Mamban. Bungaw? do kabongga si Mamban. Do gaplano, gusto si Mamban magpaano ay. Ka Spain. Ga-practice na gurumayo si Mamban ay. Tiwa, hindi na tani ka, hindi ako ka-remember sang Sang imong sang Spanish. ako niya Spanish subject. Musutros. Sutros. Antipas muros. Rabanos. Sila ni Ma'am Van, you sound like you got a cold. Yes, Ma'am Van. Oh my goodness. Actually, yesterday pa ni Ma'am Van. And, tiyan mo na. Because of the weather, bala Ma'am Van, how? Kaya nag-start na ang cold weather sa Philippines. Oy. According to Pag-asa. Okay. So, Ara na siya managuro, gana. nag-change of weather So, na. dugay ma-feel ta nagid nga daw Christmas na gid ka abi mo pila lang kadlaw bilen? Pila? 64. 64 na lang. Oo. Oo, antes Kag ang Christmas. Action Boy, good morning man kay Doc Renate de Sena, Maninoy. Dra sa may New Zealand. Hamilton. Grabe ang iya tour, Action Boy, in fairness. Sana all, no? Okay. Gusto ko mag-edad ko, malaga tour na lang man Hindi ko ko. lambot ka eh. Lakalain sa iyo. Kalain, boy, di. Pinggan ni kang kalambot ka sa... Budon, nakakaroon di ka kalambot. Grabe, lakalagaw, no? Ang beauty. Makita ko ang beauty sa New Zealand. Very simple, but, ano memorable. kita ko sila? Memorable. Ay, lang ang scenery. Scenery. Hindi ko yan, JM. Hindi. Malaka na. Padayon na siya. Standby na sa mga balita nasyonal.
Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:24 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginkumpirmar sa Department of Health nga may localized community transmission sa Omicron XBB subvariant kag XBC variant sa pila ka lugar sa Pilipinas. Sunod kay DOH Epidemiology Bureau Director Alethea de Guzman, naobserbahan ang local transmission sa XBB subvariant sa Western Visayas, samtang sa Davao kag Sorsogon ang XBC variant. Duwa pa ni De Guzman nga ang reported local transmission ang wala sang koneksyon sa kada isa. Madumduman, Martes nga adlaw sang ginkumpirmar sang DOH nga nakasulod na ang una nga mga kaso sang XBB kag XBC sa Pilipinas. May 81 ka kaso sang XBB ang na-detect samtang 193 naman sa XBC. Ginaangot naman ang kaso sang XBB sang gulpi nga pagsaka sang COVID-19 cases sa Singapore kay ibang mga lugar apang makita nga manubo ang mga na-report nga severe cases sini labi pa nga nagapadayon ang pagpambakuna. Ginpahayag ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga mag-appoint siya sa Tiglikom sa Department of Health kung DOH sa tion maka-recover na ang Pilipinas sa COVID-19 emergency kag magbukas na ang tanan ng mga negosyo. Inaging klaro sang Presidente sa interview sa media sa Manila Hotel kadungan sa masobra isa kagatos kadlaw na nga pagpangalagad. Si Health Undersecretary Maria Rosario Verriera sa karon nagaserbe nga officer in charge halin sang Hunyo sini nga tuig. Naibaluan ang Marcos administration ang nagpahaganhagan sa protocols na hanungod sa pagsuksok sang face mask. Ang kakulang sa pondo amo rason sa nga hindi pa mahatag sa mauhon na posible, hindi pa mahatag sa masunod nga tuig ang dugang nga 500 pesos nga bulanan nga pensyon sa mga pigado nga senior citizens sa Pilipinas. Nagsuhestyon si Senador Amy Marcos sa National Commission on Senior Citizens nga hatagan sa pagtutok una ang paghatag pensyon sa mga nagakinahanglan na nagahigda na kag ginabandonar nga may edad. Ginmanduan sang senadora ang NCSB nga makikangot sa Philippine Statistics Authority, Department of Social Welfare and Development, kag Department of Budget and Management sa pagpangita solusyon sa problema. Karong nga tuig nanginlahi ang hagna para sa dugang nga 500 pesos sa bulanan nga pensyon sa mga indigent senior citizens. 26 bilyon pesos ang ginalokar para sa bulanan nga pensyon kag madoble ini kung mapatuban ang kasuguan. Determinado naman si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga kanselahon ang plano nga pagbakal sang military helicopters sa Pilipinas sa Russia. Ini ang sabat sang Presidente sa pahayag ni Russian Ambassador Marat Pavlov nga dapat nakililahon sa Gyapon sa Pilipinas ang pagbakal sang 16 ka military transport helicopters. Ginpahayag sang Presidente nga may nakita na nga alternatibo ang Pilipinas nga makuha sa helicopter nga amo naman ang Estados Unidos. Nagalaom na lamang ini nga mabalik sa Pilipinas ang bisan kabahin lamang sang nabayad nga down payment para sa mga helicopters. Nakahanda naman ang Russia nga makigangot sa Pilipinas kung interesado nga mabakal sang langis. Ginpahayag ni Russian Ambassador to the Philippines Marat Pavlov nga nadumduman niya ang pinpahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga mahimo maghisugot ang Pilipinas sa Russia para sa pagkinahanglan sa langis sa pungsod. Palayag pa ni Pavlov nga mahimo mag-invest ang Russian company ka magtukod sa refinery infrastructure diri sa Pilipinas. Ginanunsyo naman sa Professional Regulation Commission o PRC nga may 23 pa ka licensure examination ang patigayunon sini nga tuig. Sa public briefing, ginpahayag ni PRC National Capital Region o NCR Director Lord Luis Valera nga 71 ka licensure examinations ang ginpatigayon halin sa Enero kag may 23 pa ang nabilin nga gintalanan naman halin Oktubre 21 tubtob Disyembre 22. Sunod pa kay Valera sa 71 ka licensure examinations, 116,302 ka mga examinees ang nakapasar nga ginabugusan sa architects, engineer, nurses, physicians, social workers, teachers, kaiban pa nga mga propesyon. Palayag pa ni Valera, ginaprioridad man sa PRC ang health-related examination sa karon nga nagakinahanglan ng pungsod sang duga nga mga healthcare workers. Nagwa naman sa datos sang internet speed monitoring firm nga speed test sang ukla nga nag-improve ang kadasigon sang internet sa Pilipinas atong bulan sang Setyembre. Sa record, ang fixed mobile median download speed sa Pilipinas nagsakay ni sa 22.54 megabits per second, halin sa 22.35 Mbps sa Agosto. Nagyara naman sa ika-85 nga rank ang Pilipinas sa 139 kapungsod nga ginamonitor sang ukla may angot sa mobile internet speed. Samtala sa kaman ng fixed broadband median speed sa Pilipinas sa 78.69 Mbps salin sa 78.33 Mbps sa Agosto.
Sa 50 ka pungsod sa Asia, ika-14 ang Pilipinas sa fixed broadband, kay ika-29 sa mobile. 49% sa gyapon sa pamilyang Pilipino ang nagasiling nga silang imol o konpigado. Ini ang base sa resulta sa Social Weather Station o SWS survey nga ginpatigay naman sa September 29 to Oktubre 2. Ginabulubanta nga nagakahulugan ini nga 12.6 milyones ka pamilya sa pungsod ang imol o kon may pagsakalin sa 12.2 milyones ka pamilya sa pagumpisa sa termino ni Presidente Bongbong Marcos Jr. May 29% ang ginubo naman sa borderline poor, kag 21% ang nagsiling nga matuod gid nga imol sila. Madamo naman ang nagsiling nga pigado sila sa Metro Manila, Visayas kag Mindanao magluwas sa Balance Luzon. May 72% naman sa mga pamilya ang nagsiling nga nagabatsyag sila sa gutom kag ginakulang sa pagkaon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:30. Morning lang dira anay sa kay primo ko, to Dr. Renante Hamero Dicena sa Hamilton. Yes, New Zealand. New Zealand. Morning dira sa imo. Ha? Cynthia Peñas kag Helen Esco Sareta, good morning man. Hindi ko pala makita ang iban ko nga mga kagwaya nagagiho ang akon nga Basta na-paralyzed. na-paralyze gano'n. Sige lang Happy birthday sa tanan may birthday today. Action mo. Boy, isang tulog na lang. Highlights na sa Mascraft Festival. Excited kay. Ha? Excited kay. Of course. Very good. Excited di kuya kay. Hindi At mo- least hindi- matap, ha? Hindi mo paggabi-gabiha ang imong pag randa di dis bakulon. Wala. Tama-tama lang. Kaya basi hindi at nakabangon. Araw daw, hindi ka nakakuan, no? Hindi Hindi ka nakatusngaw. Yan, Pero tingin man. ko imong gabi nga. Hindi kagapon. Pa wala pa ako kalakat. Nagamuna gini siya. Tungod yan sa weather. Wala kaga pamate. Mati. Okay. Sige. Happy birthday kay Neneng de la Paz, halin kay Jocelyn Song Comedia. Standby na ang mga aksyon sa action report, second portion, upod action Fred Salanga. Balikay naman kita sa action balita morning edition, upod gapon sa inyong news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Radio.